Ginapanugan sa Iloilo Provincial Veterinary Office sa publiko nga mangin mapaniguro kag mitikuloso sa pagpili sang karne sa pagilapit sa holiday season. Sa interview sa Bombo Radio kay Dr. Darrell Tabuada, ang head sa mga opisina, iyagin pa nga dapat siguruhon sa mga konsumidor nga ang balaligyan kung sa din sila nagabakal sang karne ang mangyara sang meat inspection certificate. Ang nasabit nga certificate kinahanglan nga naka-display kag makita gilayon sa mga bumalangka na gud nga masiguro nga ang produkto ang nag-agi sa insakto kag istrikto nga inspeksyon kag safe para sa human consumption. Para naman sa imported meat products, ginpanumdom ni Tabuada nga dapat man pangitaon ng Certificate of Meat Inspection. Ini masami makitaan sa mga malls kag dako nga supermarkets kag nagapamatuod nga ang karne nga ginabaligya nakaagiman sa husto kag standard nga inspection process antes ini ginabaligya. Pero may ara nagnubo lang gid gamay ang aton nga farm gate price ang aton ng mga baboy. As of today, ang aton nga average yung farm gate sang baboy sa probinsya is more or less mara sa 170 to 190 per kilo. And wala man gid sang dako nga movement subong sa price naton sa karne. May ara kita subong ang average naton ara sa 180 hasta sa 350 ang per kilo sa aton nga karne sa tindahan. Ang based on history kung nagtawon naton ang trend sa pricing sa aton nga mga meat products naton nag-increase na siya because it is driven sa aton nga law of supply and